biktima nga ginbuno sa iya classmate. Pilason, suspect voluntaryo nga nagsungka sa kapulisan. Voluntaryo nga nagsungka ang suspect nga si alias Drew, 19 anyos, matapos ginbuno ang iyang classmate sa barangay Caigon, Calinog, Iloilo, alas 8:30 sa gabi, Enero 5. Sa interview sa K5 News sa FM Iloilo kay Police Major Miles Deron, hepe sa Calinog Municipal Police Station, ginpayag sini nga matapos ginbuno ni Drew ang biktima nga si alias JR, 18 anyos, gilayon ini nga nalagyo kag nagpaybalo sa opisyal sa barangay kag gilayon nagsungka sa kapulisan. Na-recover naman ang kutsilyo nga gingamit sa suspect samtang nagaungot pa sa likod sang nawala nga abaga sa biktima. Suno pa kay Diron, daan nga hiligot anon rason nga gintabangan sa suspect ang biktima kag ginbuno. Dugang pa diri, ginatunan pa nanday Diron kung ano nga kasong ipasaka sa suspect samtang ini ang nakahunong sa nasambit ka police station. Sa karon niya naman sa estable nga kondisyon ang kahimtangan sa biktima samtang padayon nga ginabulong sa Calinog District Hospital. Balita nagikan sa Banwa sa Calinog. Ini si K5 Aaron Refollo para sa Kampiyon nga serbisyo publiko kang kalingawan sa Kampiyon nga estasyon sa Iloilo, K5 News FM. Ang ining nga balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.